May nga po, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapangunangan na pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon nga dulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Nagsakaroon na batian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagaya ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bilis sa kuryente na naog sa piso sang Enero, ginapaabot na magadugo pagid sa bulan sang Pebrero. Nagapila para sa pagparehistro sa COMELEC, tuman ka jutay. 3rd District Congressman Francisco Benitez nagsilingang badayon ang pagtukod sa Negros Island Region. Sa Talisay City, lalaki nga nakainom na lumos sa swimming pool. Kag sa good vibes, masako ng pagpanghanda para sa Bacolod Jet Festival. Tinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, Global City kag Disaster and Climate Resilience Projects ang igalunsar sa Victoria City. Yari ang report. Ang health kag basic services kabahin sa mga prioridad ni Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez ang mga iyaman ginpatpat ang mga napatuman nga programa sa sulod sang anom niya kabulan sa serbisyo. Sa iya 6 months report, iyaman ginpabugal ang mga kadalagan nga nalabot sa iya nga 6-point agenda. Nalakip dining mga tikang sa pagpasanyog sa ekonomiya, pagbukas ang nahauna nga call center firm, pagpasanyog sa edukasyon gamit ang digital technology, pagpasanyog sa government services, kag peace and order, pinaagiman sa pagbakal sa mga salakyan, kag ang pagpabaskog sa mga programa sa turismo. Early on, we really got to work and that's when it became challenging and fulfilling. Ginpabutyag man ni Mayor Javi ang ginahandom nga pagtukod sang Sidlak Victoria's Global City. And I think that nowadays, if you don't adapt to anything digital, you're just too far behind. There's still a learning curve even for me, but I think we need to be open and we need to always be curious about these technologies that will make government processes more efficient. Sining nga tuig, iyaman igalunsar ang Project Vector ukod ang Victoria's Emergency and Crisis Tactical Operation and Response kabahin sa nga Disaster Resilience Community Platform. Gain kalipay niya man nga sa idalom sa mga programa natala na itukod ang 55 million pesos nga evacuation center. Hindi lang ang mga material kay software applications ang atong mga Project Vector, kundi mayupod man ini ng mga serye sa inisyatibo pareho sa mga training on disaster response, evacuation plan, kag iban pa nga mga mapuslanon nga hibalo nga pwede ma-download sa aton nga barangay level. Kadungan sa nga 6-month report, ginlunsar man sang syudad ang ila bago nga City Seal. Nagtambong sa mga seremonya. Mga opisyales sang syudad, kag yara man ang amay sa alkalde nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez, kag tiyo nga si 3rd District Congressman Kiko Benitez. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 9, COMELEC Bacolod na nagahaylo sa publiko nga magparehistro na kag likawan ang pagginutok sa ulihi nga mga inadlaw sang voters registration. Sa litrato nga gin-release ang Office of the Election Officer Bacolod, mga alas 9:30 kay sang aga tuman kajutay ay nagapadulong sa satellite registration sa 3rd floor, north wing sang SM City Bacolod. Ang mga pulukuan ang gintarana para sa mga magaparehistro kag may mga transaction sa COMELEC ang bakante. Ginapanawagan ng publiko nga magparehistro na. Ang satellite registration sa SM City Bacolod ang tubtub Enero 19. Samtang sa records ng COMELEC Negros Occidental, naglabot na sa 23,990 sa bilog nga probinsya ay nag-apply for registration. Humanin sa December 12 tubtub January 14. 7,651 diri ang sa Bacolod. Tubtub sa Enero 31 ang voters registration. Sa number 8, 59 ang newly reported dengue cases sa Western Visayas sa panugod sang bagong tuig. Inibase sa datos ng DOH Western Visayas Center for Health and Development Regional Epidemiology and Surveillance Unit Morbidity Week 1 o kung January 1 to 7, 2023. Kung ipaanggid sa kasubong at iyon sang 2022 suno sa DOH, mas mataas subong sang 7%. Ang Negros Occidental ang nag-record sa pinakamataas nga kaso, 21 cases. Nagasunod naman ang Aklan nga may 17 cases, kag Bacolod nga may 9 cases. Wala naman sa may na-report nga dengue deaths sa panugod sang 2023 suno sa DOH.
Paday naman ang kampanya sa matinlo nga palibot. Sa number 7, isa ka lalaki na negar na kainom, patay matapos malubos sa isa ka private na swimming pool sa Talisay City. Patay ang 37 anyos nga si Jose Amable Jr. matapos ini malumos Domingo sang hapon sa ginapaliguan ng swimming pool sa barangay Kabatangan sa Talisay City. Sa investigasyon sa PNP, nagapaligo sa pool si Amable antes iniginbilin sang iyang nga upod. Pagbalik, nasapuan na lang ini siya nga nagalutaw sa swimming pool. Wala man sa may nakita nga foul play ang PNP. Sa number 6, NOCPO Director ang nagsabit naman sa iya courtesy resignation. May 97% na sa mga colonels kaga generals ang nagsubmit sa ilang resignation. Nagsubmit na sa iya man nga courtesy resignation ng Provincial Director sang Negros Occidental nga si Colonel Leo Pamitan inibilang pagsunod sa damlag pagpanghangkat ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga mag-resign ang mga high-ranking PNP officials agud matinloan ang hanay batok sa iligal nga droga. Ginpahayag ni Pamitan nga lubos ang iya suporta kag kooperasyon sa mga tinutuyo sang DILG. Handa man siya sa inquiry. Sunod sa kay Pamitan, iya ginakondenar ang kapulisan nga imbolbado sa iligal nga droga. Sa karon masobra na sa 97% sa mga general kag colonel sang Philippine National Police ang nagsambit sang courtesy resignation bilang pagsunod sa DILG. Kabahin sa damlag pa nagsabit sang courtesy resignation si Bacolod City Director Colonel Thomas Joseph Martir. Ipaidalom sa screening ang mga resignation nga ginpasa sang 929 ka mga high-ranking officials. Sa number 5, isa ka enkwentro na nagluntad sa Gihulngan City di matapos ang natabo nga pagpatay sa isa ka kagawad sa mga katapos ang rebelde ka grupo sa Banwasang Valle Hermoso. Isa ka enkwentro nagluntad sa Barangay Trinidad sa Gihulngan City matapos ang ginakabig sang army nga brutal nga pagpatay sa kagawad sa Barangay Guba sa Valle Hermoso nga si Cirilo Balasabas sang Sabado. Matapos sa pag-ako sa NPA, gilian nga nagpatigayon sa combat operation ng 62nd Infantry Battalion sa mga boundary kung sa diin ila nakaengkwentro ang 4 ka mga miyembro ng NPA. Na-recover sa army isa ka 45 kalibre nga armas kag isa ka magazine nga may 6 ka mga bala. Wala man sang na-report nga napatay o kung nasamaran sa amo nga engkwentro. Sa number 4, may 15-day period nga mag-avail sang remedy ang 4 ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist nga ginkakas sa serbisyo. Inisunod kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga nagsiling nga sarang maka-file sang motion for reconsideration ang 4 ka mga empleyado sa Office of the Governor bilang ilang disciplining authority o kung direkta nga mag-file sang appeal sa Civil Service Commission. Kay ginpapanaog na sa 4 ang order nga pagkakasaila sa serbisyo sa tong Enero 4. Magatapos ang 15 days period for remedy suno kay Nelias sa Enero 19. Kung hindi sila makafile sa sulod sang 15 dias, mangin final na ang desisyon batok sa ila. Ginkakas ang 4 sa serbisyo bangod sang grave misconduct batok sa misuse sang government vehicle. Hulyo sang 2021, sang nagtambong sila sa isa ka pagsapol sa Victoria City pero sang ginpangita sang ilang driver sila ang nakitaan 8:00 na sang gabi sa isa ka ilimnan. Paday naman ang hearing sa division head nga may kahilabtanan man sa mga kaso. So bumiyara na sila period to avail of remedies, pwede motion for reconsideration or madiretso man sila appeal na lang diretso sa civil service sa regional office. So buong ginahulat na lang ang ila kung anong ila course of action. Kaya after 15 days, no, kung wala manggid sila magin-avail ng appeal, kaya ma-final na ang decision of termination nila. As to the other one, kay Engineer Garsula, kaya nag-avail siya sang administrative hearing. So ongoing pa na siya. Ginapresentar pa subong ang evidence ng prosecution. Sa number 3, 3rd District Congressman Francisco Benitez ang wala na sa minakitaan pa nga pagpanghangkat sa Committee on Appropriations sa natalana nga hearing inimiangot sa Negros Island Region. Naghulat na lamang sa hearing schedule halin sa Committee on Appropriations ang mga proponents sa Negros Island Region. Sunod sa kay 3rd District Congressman Francisco Benitez, wala sila sa may nakita nga pagpanghangkat bangod sang unanimous position gikan sa mga tiglawas sa probinsya sa Negros Occidental.
Negros Oriental kag Siquijor. Gipahayag man ni Benitez nga nagapabilin nga mabaskog ang suporta sa mga kongresista halin sa Negros Oriental sa piyakman sa pagpamatok ni Governor Ruel Digamo sa ginadusog ang pagbalik sang NIR. Ginpaatag man sa kongresista nga mismo ang mga tiglawas sang Siquijor ang nagpabutyag sang interes nga mangin kabahin sang NIR bangod magluwas nga malapit ini sa Dumaguete City nangin anay sub-province man sang Oriental ang among nga probinsya. I don't expect any major concerns because the appropriation component in the measure puts the budgetary requirement on the agencies who need to do it phasing wise over a span of mga 3-4 katuig bago ma-fully implemented ng NIR. Sa number 2, SM Group luyag magdumala sang Manukan Country sa sulod sang 20 katuig inipinagi sa public-private partnership ukod sa syudad. Ginbato na sang syudad ang proposal sang SM Group para sa private-public partnership para sa pagtukod kag pagdumala sang bag-o nga Manukan Country sa reclamation area. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magari III, gina-review na sang PPP Committee ang proposal pero bukas ang syudad para sa iban pa nga proponent para sa Manukan. Ang proposed 2-story building ang ginalauman mangin landmark sa syudad. Humalin pa sa nagliligad nga administrasyon nga nagpabutyag sing interes ang SM Group para sa Manukan Country. Ang proponent among magatukod sang proyekto kag amo man ang magadumala sang Manukan sa sulod sang 20 katuig. Ginapaabot nga mas mapasanyog ang food traffic kag mapahagan-hagan man ang trapiko sa lugar kung matigayon ang PPP project. Na publicly serves to improve the facility. So, ang aton nga contract is year to year. At the end of the day, the facility is owned by the city. When you lease, you are aware that you are just leasing year to year. So, mga taga naman ni Mayor, kung wala kaginan siya, hindi ka na magsiginegosyo. Kay, kung nang-rason hindi ka kabayad, hindi ka ganegosyo, kay hindi ka kaano sa negosyo, why enter into that business in the first place? Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Balayran sa bill sa Sineco kag Duseco ginapaabot nga magadugo sa piso per kilowatt-hour sini nga bulan sang Enero. Dugang pagdugo sa bilis sang kuryente ginapaabot sa bulan sang Pebrero. Ini gin-announce ang Central Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative. Masubra piso per kilowatt-hour sa Sineco kag malapit sa piso per kilowatt-hour naman sa Nuseco. Nagakahulugan ni gikan sa masobra sa 16 pesos per kilowatt-hour nga rate sa Sineco, manaog ini sa 15 pesos. Suno sa acting general manager sa Sineco nga si Vic Alfaro, ini ang resulta sa pagdubo man sa rate sa kuryente sa wholesale electricity spot market o KONWISEM kag sa pagdubo man sa bilis sang gatong. Ginabi-abi man sa Sineco ang balita sa posibilidad nga pagdubo sang generation charge sa badason nga bulan sang Pump Consumption Power Corporation o PCPC. Sa Setyembre kag Disyembre, nagpadubo sang bilis ang power supply ang PCPC gani ini ang magaresulta man sa pagdubo sang balayran sa mga konsumidor. Damlag pa, ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga sa iyang pag-usisa sa wala nagapalareho nga rates ang PCPC sa Sineco, ginpabalo siya sa pamunuan sang kumpanya. Kami natalan ang pagdubo sang 4 pesos per kilowatt-hour sa bulan sang Pebrero. Ano Seco, ang magapadubo man sang power rate bangod sang mas manubo nga rate nga ginhatag sa ila sang PCPC. Ang pagkusog sa piso kontra sa dolyares ang isa man sa rason sa pagdubo sa bilis ng power supply suno sa Nuseco. Sa Good Vibes, masako na ang mga preparasyon para sa Bacolod Festival nga magabukas sa Biyernes nga adlaw. Sa Guasang Bacolod City Government Center, masako na pagtakod sa mga suga. May mga Chinese lantern sa palibot, may mga luto sa fountain area, may mga Chinese zodiac signs naman sa palibot. Kag ang stage kag sound system ang amat-amat na nga gina-set up. Magluwas diri, masako man ang landscaping sa tubang sang Bacolod City Government Center. May mga bag-o nga mga tanom nga ginpangbutang sa palibot. Kag may nagapadayon nga naga-landscape, humalin pa sang weekend. Sa Sabado, Enero 21, may Bacolodjat Street Dance Competition sa alas 4 sang hapon. Sa Domingo naman, ang Bacolodjat Festival Gala sa SMX Convention Center kag mayara man sang fireworks display sa pagtakop sang programa. Di kay ini man ang liwat kay pagbalik sa Bacolod Festival after 2 years. So, kinkahilawan man sa tanan.
Yes, dapat hindi lang ang ginapaabot gani mga tourist talin niya sa ibang nga countries, no. Local tourists isa sa ginapaabot karon sang Bacolodjat Festival Incorporated ang organizer sining festival. Uy, sino wala nga hindi mahid na 2 years nga wala. Kaaga mo itong mga balita sa Negros, subungad lang. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pinabat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.